Asiso ginhatagan sang ultimatum ni Mayor Jerry Treñas nga i-demolish ang mga balay sa idalom sang Taytay. Yaring balita nga aton gintutukan. Nakuha ang igtalupangod sang Iloilo City Government sa post sang netizen sa social media sa isa ka gintawag sini nga Riverside Condo sa idalom sang Halandoni Bridge. Sunod sa post ginaparentahan ang ini nga bunkhouse para sa palabuton nga dinagyang. Deleted ng ini nga post matapos mag-viral. Ginpadulungan sa news team ang nasambit nga bunkhouse. Wala sang tao sa lugar apang may mga kasapatan kag mga gamit nga nagapatimaan ginaistaran ini. Nagmando na si Mayor Jerry Treñas sa Anti-Squatting and Illegal Structures Unit nga kakaso ng nagatukod nga struktura sa idalom sang Taytay. Ang instruction ganit ni Mayor kay nakita iya pag-post nga kuwaon ko gid na before gid ya dinagyang. Dugang panahon sinilya, maluwas sa Halandoni Bridge, may pila pa ka mga balay ang gintukod sa idalom sang tulay nga ginadumilian sang syudad. Hindi lang nada mo na gani hasta sa may dungon kag barangay Sambag na nga mga bridge libuton gid na namon. Kag ang dalom da sang may sa esplanade pagida nga halin sa doctors may ara pagida da pro ang bantay dagat na da. Nagpasalig ang Asiso nga ila iga-demolish ang illegal structures antes pang dinagyang festival. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.